Z Tandingan kag TJ Monterde trending sa social media samtang sa balita espesyal mga nagkalain-lain nga sahi sang manunudlo. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga law Sabado, Oktubre 10, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3 karon nga aga, isa ka low pressure area ang ginabulanta yara sa 370 kilometros na sidlangan sang Infanta Quezon. Ang southwest monsoon nag-aapekto naman sa Palawan, Occidental Mindoro kag Visayas. Ang Visayas, Palawan, lakip ng Calayan Group of Islands kag Occidental Mindoro, may magalumon nga kalangitan nga may lap-talap na kapag-ulan kag thunderstorms bangod man sang southwest monsoon kag LPA. Ang makanay tumabas kong huyop sang hangin gikan sa nabagatnan na Katundan padulong sa nabagatnan na Sidlangan. Ang maeksperiensya naman sa Palawan nakip na ang Kalayaan Group of Islands kang Occidental Mindoro nga mayara naman sang makanay tubtub sa mabulubas kog nga dapya sang balog. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang adlaw, nagbutla kay na las 5:37 sang aga, magatunod naman karon las 5:33 sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Life Extend. Action Eden. Good morning. Good morning dira kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines sang Barangay 1 sa may Banwa sang Hinubaan. Sakay ano nito? Ma-Earl. Ma-Earl. Oo, good morning. Sige, Becky daw nag-konting ako ni ano. Naunay. Si Abby Bentoy, good morning. Action Boy Duran. Michael June Season, good morning. Let's go Lakers kuno for 18th championship. Greet nila kuno family niya sa Purok Brotherhood Sumag. Monitor lang siya sa Chatu. Elise Paranaque. Vanessa Mayo, you are number 1 kuno. Sonny Relatos, good morning Sir Boy kag Ma'am Eden. Good morning man. Kagaya amigo naton Phil Alonsagay dira sa may Japan. Good morning man sa imo. Sakay Suzette Plomeda sang Bago City. Good morning. Sakay Jen Buerom kagay Teresa Linahakayaw kag sa tanan nga batch 81 ano. Good morning gid sa inyo dira sang batch 81 sang Ramon Torres National High School. Yes, Ikaw perfect. ano ka nga batch ya? Sang elementary 2009. Ay sus, ginagunos na di ang balita ay namon di sa Ginagunos kita. Ginagunos na Tapos diya. 2012 ko nag-high school, tapos 2016 ko nag-college. So nag-graduate ka? Oo. Naka-graduate ka gin man? Wow, tani wala ko di tapaon na karon. Sige, gida. Dino Alec, good morning man. Sa imo dira kag kay Rose Wenner, mayong aga, no? Good morning, Danay Giliak. Ay, sige, tapos. Sige, go. Good morning, Danay, kay Police Captain Junji Liba, of course, Major Romeo Vargas. Kag Si kay, Sir Lee, ba sa din gani? sa Kanduni. Kanduni. Kag si Rumingya. Sa Himamay, si Roming. Ako ginano, basta Romeo, Ruming na Ruming na iya, Basta may guhay ka mo niya, Ruming na saya mo. Ako hindi biguhaya. Hindi ka mo, ti Romeo gid Rom. Para ako social Rom. Kaga Sa Himamaylan. Oo, Himamaylan. Tapos good diri morning naman dira kay Mayor ko na. Tongson. Raymond Tongson. Good morning. Di syempre, kung may ara dito sa South, diri naman sa North. Major Albert C, good morning. Katraba? Sa Sagay. Sagay. Kay Major na siya, no? Kag kay Major Hiljan Despi na lang, isa Dugay na Escalante. sa una si Major C sa kuan mo sa Binalbagan. Oo. Dugay na sa Binalbagan. True, perfect. Na siya. Kagay sino pa kita? Kag kay Major Hiljan Despi sa Escalante City. Ay, okay. May isa-isa, tani mo ubos. Kay Marjorie Villaflor Tipsay. Marge, good morning dira sa imo. Congratulations sa imo anak for passing the
NCLEX. NCLEX na. Basta para sa mga nurses nga daw sa language na siya nga Basta mo na, exam Oo, sa exam sa US na. Perfect. Pwede ka na din apply sa USA na. Basta mo na Perfect, siya grabe. Sana all. Kung nurse ka, pasaron mo na siya. Maria, dito na, babalik ko di blau. Arlene Prio, watching from San Pedro, Laguna. Kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, good morning man. Junjun Esteves, watching from Binondo, Manila. Tamyaw ilang bata si AJ Esteves, kagang iyang nag-iisang babae sa balat ng lupa, Sheila May Sameliano Esteves. Good morning. Shaquille Tarak Dapat siya, action boy, si Miss Sheila May ang i-profile picture ni Sir Junjun. Kay Sheila May, profile picture, yung butang mo, hindi kay Action Eden, kay Action Dorel. Action Boy, Action Dorel, Action Eden, sumong. Tamyaw ko lang ang amo na accountant sang Anli Finance kasi Miss Vanessa. Happy birthday lang. Kay Vanessa, happy birthday daw sa imo. Sang Anli Finance na siya. Jesselyn Andrada Tiangson, monitoring from Barangay Mansilingan. Kay Leriana Bridget Tiangson, good morning. Sige, standby na sa mga balita lokal. Time, 7:10. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred Smang. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginaduso ni Councilor Dindo Ramos sa Konseho sa Syudad ang pagdiyon sa isa ka kasuguan nga nagatuyo sa paghatag sang moratorium sa balayran sa mga negosyante nga nagaokupar sa mga stall sa 3 kadalagko nga mamarkado sang syudad kalakip na ang Manokan Country. Suno kay Ramos, tuyo sa among lihok nga matagan man sang ligwa ang hanay sa mga negosyante nga napektuhan sang dako sang COVID-19 nga pandemic. Duwa pa ni Ramos sa tiyon nga maprubahan gid man sang konseho ang ini nga inisyatibo, wala sang obligasyon nga balayran sa syudad ang mga grupo umpisa sa tung bulan sang Marso tubtob Setyembre sini nga tuig. Ginkumpirmar man sang konsehal nga mayara gid sang pila ka mga negosyante nga wala nakabayad sa ilang obligasyon sa syudad sa malawig na nga panahon, gani ini ang dapat nila anay nga masettle antes pa man maka-avail sang amo nga pribilehiyo. Nag-issue naman sa executive order si Bacolod City Mayor Vilio Lunardia angot sa pagpatigayon sang mandatory surveillance testing sa mga maruwiligya sa 3 ka mayor nga merkado sa syudad sang Bacolod. Ining ginalakipan sang Central Burgos kag Libertad Market. Ang mandatory surveillance testing patigayonon sa idalom sang supervision ni National IATF Deputy Chief Implementer for the Visayas nga si retired General Melquiades Feliciano sa tuyo nga mapunggan ang paglaptas sang COVID-19 infection. Nasaad man sa EO nga ipatuman ng ticket system sa diin ang mga vendor kag ilang mga kaupon nga voluntaryo nga nakigbahin sa programa ang tagaan sang permission ticket o kon market pass para makapadayon sa ila sini pagbaligya. Ginalauman naman Executive Assistant kag Market Cluster Head Ernie Pineda nga magalambot sa masobra 2,500 ka mga vendors gikan sa 3 kadalagko nga mga merkado sa palibot sa syudad ang magapakigbahin sa natalana patigayunan nga swab test karon nga adlaw Oktubre 10. Suno kay Pineda, ang Libertad Market amo may pinakamadamo nga mga vendors nga mahimo magapakigbahin sa among aktibidad. Sa din ginabulumanta nga magalambot sa 1,200 tanan ka mga individual, 500 naman tubtub 600 gikan sa Central Market, samtang 750 tubtub 800 naman ang sa Burgos Public Market. Duwa pa ni Pineda, base sa report ng insumeter sang natungdan nga mga market supervisors, wala pa nakalambot sa 100% nga kadumuon sa mga vendors ang sa karon nakabalik sa ila operasyon bagud man sang pigado nga income. Ginklaro man sila nga sa piyak sa among nga aktibidad karon nga adlaw, magapabilin sa gyapon nga bukas ang operasyon sang 3 kadalagko nga mga merkado sang syudad.
Sa iban pa nga balita, lokal, nagpagawa naman sa advisory ang Department of the Interior and Local Government Regional Office 6 para sa tanan nga provincial kag city directors angot sa pagkakasang suspensyon sa pag-abot sa mga locally stranded individuals sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Iloilo epektibo karon nga adlaw Oktubre 10. Ang advisory nga permado ni DILG OIC Regional Director Juan Jovian Ingeniero ginpagawa sa tuyo nga pagdula na sa bisa sang Joint Resolution number 43 kag 45 sang Western Visayas IATF kag Western Visayas Regional Task Force nga nag-aproba sa suspensyon sa pag-abot sang LSI sa Negros Occidental kag syudad sang Iloilo humalin Oktubre 3 tubtob 9. Ginpangabay man sa DILG Region 6 sa mga LGU nga i-update ang quarantine facility tracker para sa LSIs kag returning overseas Filipinos para may baloan ang kapasidad sa mga quarantine facilities. Masobra naman 300 ka mga migratory workers kung mas kilala sa tawag nga sakada ang nag-abot sa probinsya sang Negros Occidental kahapon nga adlaw. Suno kay Dr. Sefard Kaelian, ang ining nga mga sakada ang gikan sa probinsya sang Antique kag magatrabaho sa mga kampo sang Tubo sa syudad sang Kabankalan sa pagbukas sang panahon sang galing. Ang mga sakada nagpaidalom sa RT-PCR test kag karon yara sa mga quarters sa tagsa ka manatungdan nga local government units sa diin sila magatrabaho agud magpaidalom sa quarantine samtang wala pa makagwa ang resulta sang ilang nga test. Pahayag ni Kaelian bangod sa pagbukas sang milling season, madamo nga human labor force ang kinahanglanon. Mga 5,000 ka masakadas ang ginapaabot nga magapadulong sa Negros Occidental karon nga tuig. Sa karon 500 na ka masakada nakaabot sa probinsya kag inina ang ikatatlo nga batch. 1,157 naman ka manunudlo sa Negros Occidental ang mahimo maka-avail sang masteral kag doctorate degree scholarship. Ini matapos nagperma sang Memorandum of Agreement sa Governor Eugenio Jose Lacson, Brother Joaquin Severino Martinez, nga mong presidente sang USLS, Bacolod Bishop Patricio Buzon, Dr. Marcet Sabulaca sang Negros Occidental Schools Division Superintendent, kag iban pa nga mga opisyal sang USLS. Sunod kay Lacson, ang Project Free ukon flagships to reach educational excellence paglaong program, ang isa sa continuing scholarship programs ng Kapitolyo Provincial, kag bukas para sa tanan nga public elementary kag high school teachers sa probinsya nga luyag mag-eskwela sa graduate school. Dugang pa ni Lacson, sa among nga proyekto isa kalibong funded scholars ng probinsya, 122 naman ang pro bono scholars ng USLS kag sa unang nga kay gayunan, may 35 ka slot gikan sa diocesan schools sa Bacolod, Kabankalan kag Dumaguete. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginkwestiyon ni Attorney Ernie Magaspag ang ginhimo nga pag-dismiss iya sa serbisyo sa Kapitolyo Provincial. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Magaspag nga bilang abogado, permanente siya nga empleyado sang probinsya apang amo na lang iya pagkakibot kag pagkatingala matapos ginbasihan ang ginaligar reklamo sa isa ka concerned citizen. Pagsaysay ni Magaspag, nag-umpisa ang tanan sa reklamo sa isa ka concerned citizen nga nag-aligar nga hindi makitaan ang mga empleyado sa pihak nga office hours, rason nga nag-instalar sang CCTV kag biometrics. Duwa pa ni Magaspag, nagalaon sila nga para sa seguridad ang install nga CCTV apang likom sa ihibalo ini ang ginbasihan sa pagkakasaiya sa serbisyo. Si Magaspag, pareho man ni Provincial Legal Office Bookbinder 3 Warlito Butalon, naging kakasman sa serbisyo kag iniligar, wala nag-agi sa husto nga proseso ang dismissal. Dason ang natabo na, ginpabutangan da ang amon nga opisina sa Provincial Legal Office kisang CCTV. Ang abi man namon nga for security purposes bala, gali that CCTV ginusar na para to monitor our in and out sa Provincial Legal Office. Okay. So amo to ang ila ginusar nga kuno ang amon daily time record kag ang CCTV reading way nagasantuanay. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Kag para na Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene. Alright, good morning sa kay Antonieta Yap. Mayong aga man sa imo and God bless. Sa kay Rodely Gumayan, ako ni nga pakaisaya, no? Good morning. Edwin Miranda Sr., mayong aga man. Kag kay, sige, Alex Montesa, good morning. Argapito Divina Gracia. Action Boy, Action Eden, you're the best. Oy. Oh, thank you so much. Virgie Cubon Bilyasa Magbanwa from EB Magalona. Mary Jane Dulce. Ginatamyaw tang pamilya Dulce dira sa Sumag, sa Burgos, sa Damo da Dulce. Family ko ginatani ba? Damo da Dulce sa kuan mo, Damo da Dulce sa Sumag, sa Skadiin Burgos. lang nga mo makita Dulce. Pamilya Dulce. Ikaw tanay ngalan mo kita nang gani? Dulce Corazon. Ay. You can call me sweetheart. Dulce Corazon, hindi Dulce Amor. Hindi, Dulce Corazon kuno para sweetheart. Ah, Action Dulce Corazon. Una sabi. Kaupo din yung mga tagbalita. Action Dulce Corazon. Ngalan mo ta, ayo magpili ka kung Dulce Corazon ngalan mo din ka tawgon. Action sweetheart. Do ka lang alam i-check-yapon niya. Mayo lagi naka-overnight thinking si mama mo. Action Corazon. Pwede man. Pwede Action man. Corazon. Naka-cute sa Corazon. Or Action Dulce ka na lang eh. Action Dulce. Do ka lang alam.
Kumplitoon, gid. Ano man. Oh, live ta karon na dito sa si Kwao naton, si Action Dulce Corazon. Amo ginataningalan mo? Oo, wala kay aim ya gid ya ang sweetheart nga nickname. Galing ko na mo nangalan mo tani, pag-apply mo din, hindi ka na to dahil pagbatunon. Ay, hindi ka dahil ngaya, sino hindi ka ngalan ngaya mo dahil? mag-extro. Yung ngalan mo dahil, Dulce Corazon, Aboso. Tapos abuso pang pilit. Hindi ka lang din dahil, kung kuro maglawagay, kung kabudlay. Nakabudla, doon kami ma-adjustim. Richard Daet Pacheco, dira sa May Central Maaw, good morning. Cole Gile, Colonel Guile. Colonel Guile. Character na siya sa sa Ay, isa ka. ay gali? Yeah. Character siya Guile, na? Guile lang na ang pero ang Colonel, si Lieutenant Colonel Norberto Barnizo na siya sa Ah. PCR sa Nopo. Thank you for watching, sir. Gali. Ay, susa. Good, Erwin, good morning, man. Si Ashley sa Lumag Libre. Pa-shoutout ko na sa taga-Inayawan, ngin baha sa naligad, gamat-amat nga ka-recover subong, anapektuan. Perfect. Pasalamat sila kay Mayor nila nga wala nagpabaya. Mayor John Ray Tabuhara. Baredo Benny, good morning man, watching from Hong Kong. Jenny Mahusay Palacios sa Singapore. Sige. Si Eddie Rio, Connection Boy sa Car Wash. Good morning, Langda. Jenny Mahusay Plasios. Good morning, man. Kag sa aton nga mabuot nga taga-balita. Watching here from Singapore. Emmy Esmeralda Dolido. Watching man from Hong Kong. Bram Stoker or AKA Police Captain Junji Liba. Good morning. Siya na gali. Yes. Meli Oligo, good morning. Richard Daet Pacheco, watching from... Ay, mo yung storya. Yung aga lang kaliambal niya. Kamyaw niya lang. Bilog nga family Pacheco. Thank you so much. Si Melili Oligo, good morning, Manda. Good morning. Alex Monteza, good morning. Ederica Forcag, OTTG, Christine Taxi, good morning, man. Kaya Jory Barrios, good morning from Kabangkalan City. Kag sa Diriman sa Hinubaan, good morning. Kag stay safe sa inyo tanan. Watching from Hinubaan. Hambal ni Dennis, so, ka-very Canadian. Gabawi-bawi lang ni siya mo. Sangin post ito balahaw. Atong, ano to, ano ganyan sa imo nga... Dubas ang si... Abi mo kayo naka-blonde book mo, gwapa ka. Nag-glow up ka na. Dubas Abi ang mo kayo sisiyo nagpa-color ka. ka, gwapa ka. Sige, Abi mo standby sa mga balita national. Kag para naman sa complete management. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita nasyonal, ginpasiguro ni Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere nga magapadayon ang implementasyon sa Universal Healthcare Law sa piyak sang isyu nga ginapangatubang sa karon sang PhilHealth. Sa online forum, ginpahayag ni Verhiere nga hindi makaapekto ang kontrobersiya sa implementasyon sa UHC ang mahimo privatization o kung posible pag-abolish sa ahensya nga una ginmensionar ni Presidente Rodrigo Duterte matapos akusahan ang mga opisyal sa PhilHealth may kang tanan sa anomalya sa Internal Revenue Mechanism ang pundo sa ospital balor 15 bilyones pesos. Subong man, ginsuportahan man sang Health Department ang paglakip sang mental health expenses ay dalom sang coverage sang Universal Healthcare Law.
Ginpahag naman sa Philippine Health Insurance Corporation ng PhilHealth nga 43 tanan ka mga senior officials nilang nag-resign kag iba nagretiro na sa serbisyo. Sa isa ka statement, ginpahag sa PhilHealth nga 43 ka mga opisyal ang nagsabat sa Setyembre 30 nga memo nga gini-issue ni PhilHealth President and CEO Attorney Dante Gueran sa diin nagamando sa tanan nga senior officer humalin salary grade 26 kag pataas ang magsumiter sa ila courtesy resignation. Sa 43 ka mga opisyal, 27 nagtanyag sang courtesy resignation, anom sa ilang gikan sa regional offices samtang ang 21 ang gikan naman sa central office. Samtang 16 ka iban pang opisyal ang nagretiro na sa diin na pulot diri ang gikan sa central office kag anom naman sa regional offices. Suportado naman ni Health Secretary Francisco Duque III ang inaduso nga privatization sa PhilHealth kasunod sang isyu sa korupsyon sa ahensya. Sa Senate hearing, angon sa ginaduso nga 203.74 bilyon pesos nga pondo sa 2021 sang DOH, ginpahayag ni Duque nga dako ang mabulig sang privatization para sa maayo nga pagpalakat sang ahensya kag malikawan ang pagpangdaya sa pag-file sa mga claims. Si Duque amo sa karon ang chairperson sa PhilHealth Board kag isa sa mga ginrekomendar sa Senado nga pasagaan sang kaso angon sa ginalegar anomalya sa interim reimbursement mechanism apang makapila ka beses naman ginpanghiwala nga may labot siya sa amo nga issue. Nagperma naman sang kasugtanan ng China para masiguro nga ang COVID-19 vaccine sa mga panagtag sa mga pigado nga nasyon kag natalana pa nga mag-interest sa WHO-led clinical trials sa tuyo nga makontrol ang pandemic. Ang promesa sang COVAX ang maghatag sang vaccine sa mga pigado nga nasyon nagwaagod tapuson ang kabalaka sa posibilidad nga ang may sarang lamang nga pungsod ang maka-avail sang bakuna sa tion nga mag-available. Sunod kay Foreign Ministry spokeswoman Hua Chunying, ang kasugtanan naghatag naman sang dako nga papel sa China para sa global effort para mag-share sang vaccines ilabi na sa less developed countries. Wala naman gin detalye kung pila ang ginhatag sang China sa kasugtanan nga may fundraising goal nga $2 billion kag tuyo nga makahatag sa 92 ka low and middle income countries kung available na ang vaccine. Ginanunsyo naman sang Department of Health nga 85.8% sa kasos ng COVID-19 sa Pilipinas ang gin-classify nga mild. 9.9% ang asymptomatic, 1.4% ang severe, kag 3% naman ang critical. Sa datos, naglambot na sa 334,770 ang kabilugan nga kaso matapos nadugangan sang 2,996 ka bag-o kag may 53,311 aktibo. Nagapabilin ang NCR sa may madamo nga bag-o nga kaso nga may 1,094, sunod ang Cavite nga may 282, Batangas nga may 166, Iloilo 152 kag Laguna nga may 147. Gin-report man sang DOH ang kabilugan nga 275,307 ka recoveries matapos nadugangan sang 1,045. Ang Pilipinas nadugangan sang 83 ka bago nga napatay sa among nga masakit nga nagdala sa kabilugan nga 6,152 na ang nagkalamatay. Sa katapusan nga balita national, nagapati naman si Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga personal nga interes kag ambisyon sa pagpapili bilang presidente sa 2022 ang sa likod nga hindi gusto magpanaog ni incumbent Speaker Alan Peter Cayetano. Sunod kay Velasco, padayunon sini ang pag-insister sang ila ginakasugtan nga term sharing nga ginpatungan ni Presidente Rodrigo Duterte. Patag ni Velasco, gusto niya ipakita sa publiko nga nagasunod sila sa ginestoryahan kag dapat tumanon kung anuman ang ginkasugtan. Dugang pa ni Velasco, ginakasubo lamang niya nga sa karon tungod wala na niya mahibaluan kung ano ang motibo ni Cayetano, rason nga nasambit sini ang duha ka posible tuyo sang House Speaker. Ang sesyon sa Kamara suspendido tubtob Nobyembre 16 pagkatapos maaprubahan sa ikaduha nga pagbasa ang 2021 nga national budget. Action Radio Philippines Standard Time, 7:31. Mga
radicals gaya ng kemikal, polusyon, stress, and unhealthy lifestyle na siyang sanhi ng mga karamdaman. Labanan ang free radicals. Si Palakasin Luna, good morning dra sa imo, Stel. By the way, greet ko lang happy birthday bala si Senator kagkaroon now Governor Cheese Escudero. Sister ko na si Heart. Ay, si Heart, sister mo. Okay. Damuamo ka mo no? Daw, tsura mo todo younger sister ka ni Heart. Thank you so much. Kapit ba Tapos ang ngalan mo tani si Dulce Corazon? Kalaan. Ang ngalan mo si Dulce Corazon. Amo gid mo Tsakto gitane. Tsakto gitane. Ano naman? Siya si Heart, ikaw si Sweetheart. So, medyo dumahinulsol ko dapat. Dapat taningin dayon dito yung Dulce Oh my Corazon. gosh. Galing nakatulog si mama mo pagkabuas, ginidan Thea, yan na. Nakatulog si mama pag-aga, doon na marasmasan siya. Oo, doon hindi amo. Hindi among Dulce Corazon now. Ano na lang ni si Aka Eden, di ko mag-ubra sa Action Radio. Ganon, no? Ano yun ko, na picture out yun ang future ko. Mother knows best. Yes. Kung mag-doktor ka, sinong doktor mo? Si Dr. Dulce Corazon. Grabe ba? Sinong abogada mo? Si Attorney Dulce Corazon. Corazon. Wow, bungga! Sige punami Good morning, Danay, of course. Sa isaman ka, Mother Dear, Tita Jean Gorosin, Ledesma, dira sa San Carlos City. Tito Raymond Ledesma, Mama Leticia, dira good morning. Niga pa matigid. Ate Trina, si Yana, kaga titulog patugurong isa. Good morning, shout out lang sa KFC household, Kanday Albert Ongbong Tik. Nene Ongbong Tik, Marlon Briones, Tita Sandy Briones, kag sa iya Superman ko no, Raymond Ledesma. Oy. Sana all. Daddy na ni Keanu Ledesma. Si Alex Montesa, kapamangkot siya kung kumusta itong mandatory face shield. Actually, sa isa dason ni sesyon, kuha na siya, ipasulod sa sesyon ang mandatory wearing of face shield. Why So, pa? malanta na. Natapos ng public hearing, no? True. Ang mandatory swab test naman sa merkado, masugod nila sutso. Simultaneous ni sa tatlo ka merkado. Correct. Dalaggo. Okay na Alex. Intindihan ako na, balaan mo na. Muna siya ang update. Maria Fe Lobaton, binabati ko man ang family Lobaton sa SP Village, Pahanukoy. Good morning dira sa inyo. Jane Oy si Sir, good morning man. Dennis Richardo. Sige, yakit. Iyagin Dulce 13, ka Dulce 15. Mo, kikaalam, yun sa aton presidente. Na-train yun mayo, next sundore lang presidente. Gani, pero te, hambal ni M sa boso, ay, abo super libak. Hambal niya, Sir Boy, ahay, sige yan yung ida. Gusto mo na Yung gusto mo ni Bala. Mayo lang yun, no? Nakabuta na tani sa dalom. Action Balita Morning Edition with Action Boy Duran and Action Dulce Corazon. Kalawig ba? Hindi kaigo. Kaigo, bisan Sweetheart, duwa mangyapon ko pangalan. Mercy Flores, blessed Saturday, watching from Hong Kong. Amo na mga kontisidor, ano nga country kung magambal ka, wala ga pilit ang dila sa babaw? Ano? Hong Kong. Hong Kong. Ang ibang mga country bla. Utah. Iya country. Hindi bla mga Japan, kapilit ang dila mo na sa babaw. Malaysia. Japan. Wala. Japan. Nagpilit sa babaw, wala. Ang Japan, jamo bla kay saka sa babaw. Japan. Ang may kapilit sa Hong Kong. Perfect. Alam. Tiyambal ni Sir Barnizo, hello Dulce Corazon na lang kayo. Sige, hindi nyo ako pag Dulce Corazon. Tawagan nyo na ako Sweetheart. Sige, ang karon iba naman kay mabalik kita sa atong dugang nga mga balita. Sa detalye na sa Balita International, missing sa karon na isa ka surfer matapos ang ginaligar isa naman liwat ka shark attack sa South Coast, Western Australia. Sunod sa otoridad, inina ang ika-anom nga pagpangatake sa sulod sa isa ka tuig. Sunod sa Department of Primary Industries and Regional Development, ang surfer, isa ka lalaki nga nag-surf sa Kelp Beds Beach, malapit sa Banwas ang Esperance, ang ginatake sang bagis. Dugang pa, nakita ang surfboard sang biktima pang wala na nakita ang iya sininga lawas. Sa karon padayon ang pagpatiyan sang Marine Search and Rescue Operations sang Water Police.
Sunod naman kay Western Australia Premier Mark McGowan, ang baybayon malapit sa Esperance ang kilala bilang breeding grounds ng mga whale shark. Sa balita sa patag sa pangnegosyo, naglambot na sa 20.6 bilyones pesos ang na-loan sa 1,081 ka mga kooperatiba kag asosasyon sa mga mangunguma. Sunod kay Land Bank President kag CEO Cecilia Borromeo, gid pa siguro nila sa mga kooperatiba nga makautang sila sa manubo lang nga interes agud mapunduhan ang ilang recovery projects. Dugang pa ni Borromeo, padayon sila magabulig sa mga local cooperatives para makabulig sa liwat pagsanyog sa ekonomiya matapos nahalitan sa COVID-19. Tubtub sa Agosto, sininga tuig, naglambot na sa 224.66 bilyones pesos ang na-loan sa agriculture sector. Lakip sa ginutan sa mayaniang pondo nga 428 milyones pesos para sa kooperatiba sa idalom sa Agricultural Competitiveness Enhancement Fund kag Expanded Rice Credit Assistance sa idalom sa Rice Competitiveness Enhancement Fund nga programa sa DA. Naibaluan tubtob 5 milyones pesos ang ma-avail sa kada kooperasyon, akon kooperatiba, asosasyon, micro kag small enterprises sang mga manguma kag mga mangingisda. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 35 centimos. Sa ang Singapore dollar, 35 pesos kag 74 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 24 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, trending, kagin kakibot karon sa mga netizens ang nagalapta sa social media nga wedding pictures kag music videos ang kasal sa KZ Tandingan kag TJ Monterde. Ang duha ang kasal pagali Action Boy sa tong August 28 pa. Apang kahapon nga adlaw gid lamang gin-share ang ila sini nga mga pictures kag gin-confirm. Ginistoryahan man sa mga fans ang pagkanta ni Eve Dancel nga sikat sa soundtrack para sa mga soon-to-be wedded couples. Si Tandingan kag Dancel ang mayara sa mga collab kaangay sang Wag Ka Nang Umiyak. Naibaluan si Tandingan kag Monterde ang magnobyohanay sa sulod na galisang 5 ka tuig. Si KZ Action Boy naka siya naka pants siya, square pants kag naka long sleeve tapos may arat lang siya veil. Amo na siya. Amo na yeah. Tapos naka super high heels. Pero kwan man ang kasal nila do kadamo man guess. Gardening wedding, jutay lang. Okay. Nakita sa no. Do ka solemn na gid nga kasal. KZ Tandingan amo ni nag-kuan na nag audition isa sa una sa nag-audition sa daw singing sa China, oo. sa hindi sa Nagsikat, Philippines yun, nagsikat hindi ginagawa nag-audition siya. siya, Oo. di ba la? Nga anong kinakanta na gani ka makantaman? Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Ay mo Bigyan na? ka bala. Pag-ibig ko ay totoo. Ay, Amo na. mo na sa gali. Ano ang nabalaan mo yung kanta yaw? Sige, tagantang Hindi ka. siya nga hindi na siya ang nagkanta sa tukso. Ha? May revision lang siguro, pero tukso dulain. Tukso. Tukso, layuan mo Amo na. ako. Kasi ano mo na, si Lula. Melda pa. Kasi iba yun yun. Oo, bayuhin nyo. Tukso. Isang Ano ba? linggong pag-ibig. Namiyak ko na lang ang mga kanta. Lunes, nang tayo'y magkakilala. Perfect. Isang linggong na yan. Abi ko sugpunan mo. Di ka malumang ko na mo. Sige, balita sa sports. Mahimo makompleto sang Los Angeles Lakers ang pagbalik sa ilang franchise sa pinakamataas nga pwesto sa basketball. Sa ilang pagtinguha karon nga makuha ang ila 17th pa lang NBA Finals nga corona sa kung madaog nila karon ang Miami Heat. Ang Lakers nga nagbalik sa finals sa siningga season pagkatapos nga wala sila makasulod sa postseason sa 6 kasunod-sunod nga tuig, mahimo nga makadaog sa Game 5 sa Orlando. Ang Lakers may commanding 3-1 lead karon sa best of 7 series kag ang Miami Heat na kinahanglan sa isa ka milagro agud nga mapabilin ang ilas ning paglaom para sa kampyonato. Ang hampang karon sang Lakers kag Heat mabatian man live diri sa Action Radio alas 9 ang aton start sa aton ning special coverage. Balita Espesyal! Good morning! Sa liwat sa aton dira nga mga radio listeners. Kay tikagina pa talaga good morning sa aton yung Facebook live viewers. Subong.
Kaya tamiyon ko lang reaction Eden, ang amon bala nga tita, si Tita Baby Alayon. Happy birthday karon nga adlaw. Happy birthday, Tita Baby. Sister ni siya sa akon nga mother-in-law. No? Happy birthday kay Tita Baby karon nga adlaw. Hindi na ko mawala si mo pila edad basta baby Basta baby. happy birthday karon nga adlaw. No kag on air sa kay Senator now Governor Cheese Escudero. Happy birthday Happy man. birthday, Sir Cheese. Lapit-lapit kami, no? Doon ka tuod, no? Kay Senator Eden. Cheese Eden. Gusto mong cheese. Pwede mo kay Heart, kay Dolce Corazon. Oh, feeling ko doon ka long Daka family ka. Oo, doon feeling family. Doon ka tapik. Siguro I think magkanto ka sa Sorsogon siguro I think I-recognize, kag i-acknowledge nila ka mga presence. kag magpakilala kag i-explain sa ila kung how O kung paano ko na relate sa ila. Paano ang relation mo sa ila. Oo. Sige, explain kaya lapit mo sa ka ila. dyan, no? Katong cheese ka, ako Eden. Oo. Ara kita da. Oo. Tapos si Heart, ako doon tayo ako, Dulce Corazon taningalan ko, Sweetheart. Oo, Sweetheart. Ikaw si Heart, ako si Sweetheart. Nante. Lapit kita naton. Tagalugin mo para maintindihan nila, go. Para itag Hindi na si natin. Senator Cheese sa Ilonggo. Akachindi na siya. Sus nga pa bulay. Siya na bahala mag-explain kay Heart. Perfect. Good. Sa ato nga balita, Special Action Boy, mga nagkalain-lain nga sayo sa mga manunudlo, mga teachers, mga different traits and everything. Traits na yan. Biko ano yung sari-sari nga mga kung anong subject ba, teacher sa science, teacher sa math. Amo natin, ang istoryado naman. Istoryado naman. Ang una, Action Boy, ang terror teacher. Terror. Amo ginasaya. Kung baga, Ano dyan, no? sa Mamo Princess na, no? Sarah, sa una, sa si Miss Minchin, bala, na may mga terror, gina-Action Boy nga. Kalayo na na si Imo ya. Dre kita sa kay Kwan sa unaw sa school bukol bla. O na, Si mas layo mo. Miss Tapia. Miss Tapia? Oo. Hindi pa ko na familiar. Princess Sarah, yung ako niya. Miss Tapia sa una mo ng terror sa una. Ang kamo, itulok yung palang bala, do kauno niyo na ka. Galakat pa lang terror na yan mo. Bati ano palang takon sa sandali. Terror, nagsala-sala na ka Kaya rin mo. na sa eskwela, tama yung mga mistra, kita nga daw ginakulbaan kaya Oo, na. hindi mo gibala malipatan, ha? Sa una madumduman ko sa nga elementary ko, may ara kami terror nga. Actually, ginasiling siya nga terror. Pero amo gito siya ang pinaka the best siguro nga teacher na ko na Sino? ever. Shout out natin. Gala patay na to siya galing. I-shout out na sa Oo, gyapon. si Miss Reyes namon sa una dira Miss sa Reyes. elementary. Dira kami na gabit to siya sa una. Kay kung magsala ka to sa una, ginakuan ka to kurunahan ka to kulon. Ala, di si kakwa kulon. Mayara kami mga kulon. Kundi saway ka mo, kurunahan ka kulon. Kundi takon mo na kulon mo. Hindi mo na makakasya. Kundi masailo-sailo ka subject mo, masailo-sailo kwarto. Dala kaya kulon sa ulo mo. Bongga. Dason kung maubusan kulon nga do kadamo gid pasaway ang bunot. Pinaka mga mayo na lang ang bunot sa ulo. Uwa mo na siya sa amon Kay sa una. Magan, Hindi ko na bongga. malipat siya. Kurunahan ka na yung kulon. Di ano na bilog adlaw? Oo, kung na, basta matapos na yung klase mo sa hapon, makakas mo na na yung- mag-end sa klase. Di ko mag-lunch break ka mo da yabi. Tika, Semikolon. kulon ka lang yan. Pag pulis niya balay, wala kaya lang yan dala kulon. Basta mo ka nung pasaway, kaya buta ka na kulon sa ulo. May lang nga ni corona. Butsilgon kung may kulon ka, ikaw ang hari o kung rayna sang pasaway na ngadlaw. Sa amo na nga klase. May corona ka nga kulon mo. Bongga. Ang lain to ya, kung maubusan, bunot. Eh na lang ginagamit kaya balay nga Pero at least panglampason. mulumagaan. Ha? Mulumagaan siya. Kag kumabukay, kumadagdag, wala ka bayran. Ang nami to sa una sang chimpo to amo to kay ga tadlong ka mo. Oo. Ang posture mo ganami mo. True. Gama mo. Naka Heads up na yan. Chin up. Chin up Chin ka. up. Bongga ang posture mo to. Tuod na yan nga mo. Tapos magkapag mo pa na. Kakapit ka mo na. Pero kwanto siya one of the best teachers to siya na ko. Pero notice mo, Action Boy, ang mga teachers, since elementary, kung terror sila, madumduman mo gid. Hindi kita na siya tanan nga nag-agi na nag-kwanta hindi na malimtan si Miss Reyes. Ay, ti ara pa da si Miss. Ay, ara pa sa galing. Asang una, grabe. Amo ginang istoryahan nila, Action Boy. Pero kwanto siya ng kundi grade 5 kami, ang iya tong English teacher to siya namon mo. Ang iya tong pagka-summer na iya, ma-summer class na siya. Tapo. Libre na iya. Ay, English lang. bongga, English lang. perfect. Libre na iya summer class. Pero at least, ano eh. Libre na siya. Sang imo to nga tiyempo, mga pila to edad ya. That time may kuha na to sa ara na sa mga over 50 na siya. Ti elementary pa ko to. Pero she was one of the best teachers I had nga. Perfect. Kag siya mold nag-develop sa amon especially sa English. Strict to siya bisa sa mga pronunciation. Sa una bay mag-Bisaya ka sa una Pronunciation. Pronunciation gani. Sa una bay mag-Bisaya ka.
mag-Ilonggo kayo, may bayad mo. Oo, may piso-piso. May class collector ka muna. Bayad. Kaya may magbantay pa na. Oo. Ay, man siya nang isa, ideaan ka pa na nila para nga maka-Ilonggo pa. Oo, kaya para mabayad ka. Kay class fund na dayon. You speak Ilonggo. You speak Ilonggo. Bisan English kinamatis, basta English. Basta English, Wala ka lang sa may sambit ng Ilonggo. Perfect ka na. correct. Ang next direction boy, neseye ni Englehep. Okay, tamo ka text dahil nga akon ng mga kuano, mga ga-agree sila, mga classmates. Hindi mga classmates, ibang pa nga mga kuan niya, mga mga magulang section. Doon Nga na, nakaagi sa iya. Kaagi sa iya. Di ba? Perfect. Ang ikaduwa direction boy, nasa iyo na ang lahat ko nga teacher. Pinakabuot ka teacher. Galing naman kabuot. Nga do, miskan ka ginagual na sa classroom, wala na sa labot. Sige lang Kulang siya siya. klase. Kulang siya yung class, bahala ka mo da. Ginalag sila lagsanay, dahil mas dyanti, sige lang Sige siya. lang siya klase. So, ilan si Yaya? Oo. Nasa iyo Ano na lang panawag siya na? Nasa iyo ng lahat. Neseye na Englehep ko na. Kakiwi ka Ikaw na. Neseye na. Ti na may estudyante mo. Ano kabutan ni gani? Number 1 favorite sa mga estudyante. Okay. Kahit pa gusto sila kung gusto nila yung magwa sa klase, wala lang labot. Susunod lang sila, okay lang. Nasa iyo ng lahat ko. No? Ang next section boy, cafeteria queen. Ano na saya? Tanan na lang ko nung mga baligya iya ipabakal sa iya mga estudyante. Sa una ba, ikaw usog is na? Oo. Ako sa una... Sang wala pagin pagbawal. Malulungan ko sa una, kay si Miss Reyes yapon, cake Cake na yan. tapos ang balik. Tapos ako na to kakuha sila balay, tapos may ara ko yung isa ka slice. Wow! Yes! Alam gid yan. May libre ko yung isa ka slice. Oo, bongga. Tapos gaan niya pa ko na budget, mabakal ko na gatas sa kantin. Wow, lo grabe. Laking gatas. Batang may laban. Kaya sa una, nulo sa ako, kaya kaniwang diwa sa una sa akon. Subong ya, completely opposite. Pero amo na action boy, amo na ako na. Tapos, favorite yun ako ng mga student. Pero may ko nagabakal na. So, kung medyo do may 75 ang imo nga, no? Medyo, Sabi ko nga ni 3 points. bakal ka lang sa 78. Sa, hindi ka na mayo, bala daw kauyon. Isang baligya Nga, ni ma'am. ka Yima, bakal mo. Hindi sa Yema. Oh, di ba, action boy? Tanan, naka-display na among iban sa lamesa. Tapos kung ka nagabakal siya, pero may ka nakigan. Amo na. Do, wala pa man ko Ikaw, na. kwan ha, wala ka gid kwan sa Bakal sa ako. klase mo. Ang ganda yung klase mo. Ikaw gatoon sa kwanda. Sa yung mga Pero may ka lesson. lang. Daw sa kwan ka. Mo na nakigan ka pero may kaya kagabakal. Pag bakal mo niya, okay nang kwan mo ha. Daw nag-improve ka. Bongga! Depende gali sa baka. Kung pulo kayo, mabakal mo very good ka. Pero very kung daw good, lima-lima lang, i-acknowledge lang. Kung pulo ang bakal mo, you can go ahead, Eden. Uuna. Unahon nga ang puli. Miss ka yung klase, yung isa pa ka oras, tani. You can go ahead. Bongga. Mayo, tani ka mo na ina. Galing kay subungoy na ginaalaw, no? Wala na. Wala na siya. Oh, kahit mamali siya, action boy. Ay, sa una, blansindihan mo na sa una, bala, mga maestra, bala, pilagin man ang sweldo man. True. No? So, gina-augment na nila sa... Gina-augment na Tapos, gakuha na sila ng, ga-compete na sila sa mga, ga-compete ng ibang estudyante, da. Kaya mga estudyante, gabligyaman yima. True. Stick O, yema, kung ano na lang. Sa una, sa inyo na chimpo yung mga stick, sa amon sa na yema. Yema. Na niya. Ano po yun sa una, mga common? May cake na gano'n, sinyo chimpo eh. Okay. Oo, diba? Pero homemade, yung mga chiffon cake. Mga chiffon cake, amo na. Kasi hindi yan kasi mga bongga, gin mga moist. Mga blueberry, Hindi na cheesecake. yan. Why na yan? Mga kwan na, mga chiffon na yan. Sa amo na lang na yung chimpo, yung action Dorel, yung may ginalibod, kami di yung mga blueberry cheesecake. Ano ka tig-aman to? Pero importante, nagbakal si Action Fred. Ito kami, lagin bakal Action Ano Fred. yun nga siya blueberry Lapit na naman lang cheesecake? February, watch out ka muliwan. Ano yun nga blueberry cheesecake ni nga daw katig-aman eh. Nami, to ya! Binuhos namin ang lahat. Ay, isa pagit sa una, uso nga baligi, agogo. Agogo, pagid ka action boy. Tingala mo may straw mo, kada mo baligya, tapos may dala pagid sa nga. Kaya may dala sa gawin. Ano may tawag, styro. Nga hurubilbil na sa mga libro, ito sa piyak may ara. Pati syempre, ang may ara naman on the part naman sa estudyante, may mga estudyante naman nga sip-sip sa maestra ang tawag action boy. So gataon yung teacher niya, wala na si ma'am, kantoon to kay kwaon yung tanan nga dala na. Amo na. May agogo. May agogo sa dayon. Para-paraan naman na ng mga
students mo. Nan, last na direction boy, bago ta mag-end, ang The Musical. Teacher na kuno nga taman magklase, pero may lang ginapakanta ang mga estudyante, feeling High School Musical, especially sa mga music class. Hambalo nila na, okay class, sa next meeting, dapat may ara ka mo sang mga hiligay nun, abi nga mga kanta. Isa-isa na hasta maubos sa klase, kanta lang nga kantang student. Kaya siya nagapamati lang kag naga-scoring. Okay. Na, The Musical na kuno The nga musical. teacher. Kaagi ka na sa una? Oo, tapos ginapakompose pa kami mga kanta. Yeah, mga kanta ka bala. Oo, mga... So nakagi ko na sa una, dumduman ko yung kanta ko na ng yan ni Rizal bla sa una. Kaya mga Rizal. Ang mga ano? Kaya yung si Rizal bla nga daw, ang yan nga isa ka kon nga ginhimo kanta bla. Nalipat ako galing. Tapos yung kanta mo man. Kanta, kaya kanta gin man actually mo. Oo. Nang daw basta daw huling Panumduman. paalam bla daw nalipat Ano? ko. Madumdum ako na karon kay kanta ko to sa imo karon. Ay, wow, gusto ko i-live sa Facebook. Ay, Hindi ko kadumdum pa. Amo na, pangitaan ta be. Ang kay Jose Rizal sa nga kwan Ano naman to Picture Garden? In one's native land. Jose Rizal song. Amo na Ano be. ba sa? English? Ano man, wala Ay, may istorya ha? In one's native land. Or all na. Bala ko na ko na muna sa kanta ko so nakarami man. Sige lang sige lang pala. So na lang kay i-continue ta ni next action boy. sige, mga maestra. Nagkalilain yung mga teachers. Perfect. Good. May instructor man kuno si Kagawad Melchor Baro Rombines so nga perti kabuot. Gagual na kami pawala lang saya sa Spanish kuno. Wow, tiki wala yung man Ako so na kami mistra may duduma ko so na may mistra ko sa Spanish man college na ko. Perti man ka terror. Kung test kami, hindi yellow, kuha na sa yellow pad. Yellow one whole pad. sheet na sa yellow pad. Sa college Spanish. siya. Teko so na, hindi ko kakuha ng Spanish mo. Pagkanto sa akong kita yung papel ko lang sa akin. Ginkadis ako. Bow, Mr. Duran, ang imo nga papel daw plaza. Tiga, Hindi ka nga misaw niya, pwede malagaw-lagawan. Why sulat mo? Di pila to score mo. Why abulis ng to Spanish? Why ko tuya ka pasar sa tuya? Mayo lang ginabulish. Hindi ko na... So chimpo naman may Spanish liwat ha? High school na yan. College na yan. College. Sa amon nga High school sa inyo? Hindi, college man, ginabulish lang to sa amon na Spanish. Mayo lang gali, ginabulish. Ginabala ko tumis na ako sa Spanish. Ni ko, miss, ano ko ng Spanish ko sa accounting? Kaya accounting ako mo. True. Ano ko ng Spanish sa accounting? Man, bukulo ko ni ko nano ko ni amak mo test kami, kadison ako. Mr. Duran, ginamuya ko na, ang imo nga papel daw plaza. Renz, ga pamati ka? Dasugay ko akiga niya ka, nagsunod lang ko sa imo na. Pwede malagaw-lagawan ko akong papel. Pwede matchat-chat-chatchahan. Sige. Okay na, daso naman ang iban. Daso naman ang iban Damo ko actually may experience sa mga mistra. Istorya na dason. Kaya ba siya iban mo nga mga teachers nga pamati? Especially sa mga college ba na? Sige, amigo nato no parto Juan Bolgalyo, good morning sa kay Kagawad Ulay Abalahon, may agaman dira sa imo sa Barangay Kabog. Si amigo ko Juan Bol na gabantay naman isang basketball subong aga. True, standby ka ron Sige. Alas 9 karon na sa atong special coverage sa Game 5 sa NBA Championship between the Los Angeles Lakers and Miami Heat. Standby na sa Action Hotline with Action Artay Hopon, ang inyo naman din ng News Team. Action, Ida na boss. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.